Nga na makapalagpa ang empleyado sa Iloilo Provincial Capital nga si Jeric Bisnar, 43 anyos, nga nadesignar bilang Administrative Officer sa Provincial Budget Office matapos nga naaresto bangod sa ginaligar pagduso sa kinapatian Cebu. Inayangking ka sa hapon sa Miyerkules, Hulyo 26, 2023, sa City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno sa EPE, kag head sa City Intelligence Unit nga si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. sa ginarentahan nga balay ni Bisnar sa Barangay Don Esteban Lapos, Iloilo City. Sunod sa bahayag ni Benitez, nga nabaklan sa ila police pusher buyer, si Bisnar sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu, gamit ang bypass money nga 500 pesos. Nakuha pagay ng mga plastic sa ginasuspetsyan Cebu. Initanan ang nagabugat sa 20 gramos kay nagavalor sang 333,000 pesos. Mismo sa area sang Lapos kag Banwa sang San Miguel nagabrigya sang illegal nga droga si Bisnar, samtang wala naman sang may nabaton nga report si Benitez nga may parokyano ini sa sulod sang Kapitolyo. Sir, balik lang kita. Pila ganun may bus money naton, sir? Ang bypass money natin is 5,000 pesos. Oo. Pila tanan, sir, ang value kag bugat sa sing ginapatian siya nga nakuha naton sa iya? More or less 20 grams with standard drug price amounting to 136,000. But kung ang ining 20 grams i-convert natin sa street level price, so manapot siya sa 333,000 pesos. Ang iyang Street level price. Okay. Din sa kuno sir gakwa sang iyang supply. May source siya sa Haro, kag may source pa siya sa Okay. Sir, ano-anong mga area diri sa may distrito sa diri sa may city ang area of operation niya? Diri sa ining area kag sa city proper may more or less 20 grams. Pila ka niya? May standard price siya 336,000, but kung i-convert natin sa street level price, malabot man siya sa 600,000 plus. Sir, tuwag sinay, so na-pre naton siya sa babaw sang iyang boarding house ni ano sir nag-timingan naton nga nagasuyop sa sang illegal nga droga? Wala siya. Nakita na natin nga ready for distribution na siya. Okay, sir, sang pag-investigar naton, may pag-inolsol sa bahay niya kay Gobra sa gobyerno? Wala ko sa nakita na pag-inolsol sa iya. Di ka bubut Si tubi sa kaniyan din mo si Judy Rick ang dugan diri ka Barangay 3 Barangay 3 no. San Miguel. San Miguel Iloilo. Tapos ang Madugay naman niya ginamonitor sang kapulisan si Bisnar, tob-tob na hulog ini sa kamot sang kapulisan. Kintingwaan man sang Radyo Bistado nga makuha ang pahayag ni Bisnar, kundi ini nagakuha sang illegal nga droga, apang ini ang nagpamalibad. Karon, yara naman sa kustodiya sang Lapas Police Station si Bisnar, kay magapangatubang sang kaso nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Code Republic Act 9165. Aron Rifoyo, basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bistado.